Ini nga amo, seryoso, gani, halalungan. Kung ako sa inyo, panago na kung da. Kay basi kung kamo maiguan. Kay ini, tungod na naman sa mga 4-piece beneficiary, dira bala, nga nagahambal, nga ang size meal nga ayuda sang gobyerno, hindi kaigo sa isa ka semana. Baw, kampiyon. Pero antes inaagali. Mga taga Norway dira, maayong adlaw sa inyo nga tanan. Kag tani kamo naman ang ara sa maayong nga kahimtangan, madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw kapag suporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo da. Balik sa seryoso nga istoryahanay. Gani kun kamo ang natungdan, pagpamati kamo sang maayo, kay kamo akon nga ratsa dahon, kay wala kamo sang kabalaslan. Una, Choy. Ikaw, Choy. Nami kasikadan. Mahambal ka nga ang size meal kulang. Baw, pigado? Sigurado ka nga pigado. Ka size meal ang simana ninyo? Tapos ang hamba nimo, tricycle driver ka. Wala, I've got nothing against sa mga tricycle drivers. Pero tungod kay Choy Baw, Diyos ko, dugabok ka lang dugo ko. Size meal sa isa kasi mana kulang? Ay nano? Sikad ka siguro nga sikad hasta makalabugto ng tiil mo, may kung makakita ka sang size meal. Wala gid sang pagpasalamat? Kulang pa? Amo ni hong himuon mo kung tagang ka size meal pamati, kaya wala mong ginausang yung mga utok. Bakal ka sa isa ka paso nga bugas, dilata, noodles kag uga, tinapa. Pero sa nabatian ko, baw Diyos ko, do ako ang mahuya sa tinapa. Kaya hambas ang mga kabataan nimo, nalangsahan sila sang tinapa. Sa prangka nga istorya, duwan ako kasi managa kaon tinapa, kulang na lang ko himbisan kag mangin sirena. Pero wala ako nagareklamo. Kaya siyempre, pigado kita. Mahambal ka nga pigado, ti paano na lang kami nga mga OFW, no work, no pay, mga taxpayers nga nagaobra, kay wala kami sang nabaton base kan 5 halin sa gobyerno. Wallet ko ni. Oh. Wala unod ang wallet ko. Ti maano na lang kuya, mapagutom, manganga. Pasalamat gani kamo kay ginauna kamo sang gobyerno, tagaan assistance. Wala kamo sang pasalamat, drabis kang gamay lang. Kulang ang size meal? Ano ginapamahaw niyo? Manok? Panyaga, baboy? Panyapon, baka? May pa-dessert pa? May crisis? Wala pista, chuy? Basi nalipat ka? Ikaduha. Ikaw man, chay, huot, chay, ikaw, gid. Nga wala na sang ginhimo, kundi magbika kag magbata. Mahambal ka nga, kulang ang size meal katungod sa mga kabataan ni mo ya. Ay, sang ginabambam ka? Naghambal ang gobyerno. Ay, assist na siya. Buligan ta na siya. Wala, di bala? Hala ka man nakapabambang, pabambang. Pamata nga pamata. Ano ka? Factory sa mga bata? To ka man. Gani, kung ako lang gid masunod. Kung ako lang gid ya masunod, ha? Kung ikaw pigado, hindi ka kasarang magbantay o kung mag-alaga sa mga bata nimo. Isa lang pwede. Tama na. Pagkatapos na ikaw chay laygeton, ikaw choy kaponon, period, wala problema. Tapos kung wala ka mo sa may makaang basolo ninyong gobyerno, ay tinunto na ng inyo ya. Gani para sa mga kita sa mga reklamador da, himusa nyo na. Kay kung hindi, isa-isa ko na sa pang sulod sa sako, betayon, suli kag ipakabit sa duldol. Patay huya.